Ang Dios ni Daniel sa unang nga mga kapanahunan, amo man ang aton Dios sa sini nga presente nga mga tinion. Ang mga saad nga ginhatag kay Daniel, amo man ang mga saad nga ari sa aton atubangan subong. Si Miguel nga dako nga prinsipe, nagapatunga sa aton kag sa langit nun nga sanktuaryo. Siya amo ang Dios nga nagahatag sa aton sing kasiguraduhan sa aton palabuton nga may ara kita dako nga paglaom sa iya nga pagbalik. Ang pagtuon subong ang simanal nga pagbusi si pagtuon o kon pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa sini nga tiyon sa katapusan nga Sabado sini nga trimestre, ang akon upod, ang aton mga sampaton kag mga batikan naton nga mga professors diri sa Old Testament Studies kag Biblical Languages. Wala sang liwan si Pastor Dr. Victor Montaño kag si Pastor Rafael Carado. Gentlemen, salamat sa inyo pakigupod sa aton sa sinigid nga tiyon. Pastor Vic, sa imong mga pagpanamyan. Mahingadlaw man pastor kag madamo nga salamat sa pag-imbitar liwat sa sini nga programa. Ginapasalamatan ko man ang mga kauturan nga padayon nga nagasuporta sini nga programa. Madamo gid nga salamat sa inyong mga pangamuyo. Yeah, Pastor Raf. Sa tanan naton nga mga nagasubaybay sining pagtuon subong aton ginatamyaw ang aton nga mga kauturan kag mga friends nga pamati gid sa sining nga leksyon kabay pa ang mabungahon na naman ang aton pagtuon subong nga semana pastor. Yes. Amen, Pastor Raf and Pastor Vic. Okay, pastors, ari na kita sa lesson 3C, katapusan naton nga pagtuon sa libro ni Daniel. Kaya nga aton sentro sa aton pagtuon subong ang Daniel 12, ang katapusan nga kapitulo sang libro ni Daniel. Kagini para sa siningation sa Marso 21, tubtob sa Marso 28. Apang sa hindi pa pastor naton ini talakayon ang aton nga leksyon nga akon ginahawat-hawat nga matun-an mga kauturan. Salamat kita nga ining akon mga duwa ka mga upod are really seasoned when it comes to studies of Daniel and Revelation. So ako nagapasalamat nga sila nagbaton sini nga invitasyon. Aton anay tamiyon ang aton mga kauturan dira ang pamilya Sildres, pamilya Absalon, kag pamilya Lusada sa Sinda Duran, dira sa Damsite Murcia, kag sa aton mga kauturan nga mga Adventista dira sa Iglesia sang Duran. Amon kamo ginatamyaw kag abi-abi sa aton nga pagtuon subong. Aton mga kauturan sa Boracay, ang aton mga Adventista nga mga kauturan kag makaminsyonara ako sang pipila ka mga pamilya, ang pamilya ni Brother Solomon Galea, kag ang mga De Los Santos family, si Pastor Romeo and Mrs. Tumbukon dira sa Boracay, ang aton mga kauturan sa Silay, ang aton mga kauturan sa Dos Hermanas. Kami gid nagpasalamat sa inyong pagsubaybay kag sa inyong pagsunod. Aton man ginapasalamatan ining aton mga kauturan sa likod sang kamera, si Sir Rodel Vargas, si Sir Roel Largado, si Sir Elbirey Tapaya, Sir Cesar Cusi, and si Sir Engineer Frederick Linatan. Kag akon gid ginapasalamatan ini ang aton mga sa likod sini nga media ministry, si Joel and Rose Bantigi, Jet and Susan, Caro,
ang mga Pihidero sibling, Jenna, Sheila, and Alex, ang mga Similiano nga mga magulutod si Dari, kag si Dendo, si Marlene Trino Castellanes, si Ma'am Merna Palyasa Castillo, Pastor and Doktora Cleto Rifendor. Salamat gid sa inyo nga pagsuportar sa sining media ministry naton diri sa CPAC Church. Mga auto, mga kauturan, again, I am really happy and excited for the presente sining aton mga kauturan. Pastor Vic, ari na kita sa Leksyon 13. Ang kalabanan gid nga mga kapitulo nagasugod sa mga hari nga mga hindi tumuloo. That's always the starting point of describing each of this chapter. Karon sa kapitulo 13 na iba. Ang na-mentionar is Miguel nga dako nga prinsipe. Okay. Kag may tatlo kita ka mga outlines ang aton nga leksyon nga aton matunan. Sino si Miguel ang dako nga prinsipe, ang scope of resurrection, ano ni ang nasakupan sa mga pagkabanaw, kag ang mga tion sang propesya. May mga pizza diri nga na-mention. So amo ni ang tatlo ka mga general nga mga outlines nga aton paabuton sa sinigid nga tion. Pastor Montaño and Pastor Carado, sa hindi pa naton sidingon ang aton leksyon, ako na pangabayon si Pastor Montaño sa pagduko sa aton mga ulo sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Magapangamuyo kita. Ginahatag namon sa liwat Ginoo ang pagdayaw sa imo, pagsimba kag pagpasalamat. Bangod sa panahon nga ginhatag mo sa amon nga sa diin kami magatuon liwat sa imong hamili nga pulong, ilabi na ang pulong makita dira sa Daniel kapitulo 12. Dako ini nga propesiya nga dapat namon mahampang Ginoo. Updi kami upod sa mga kauturan man sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. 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 Salamat gid Pastor Vic sa matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa kapitulo 12 sang Daniel versikulo 3 nga nagasiling, kag ang mga maalam magasidlak subong sang kasiga sang kahawaan, kag ang mga nagaliso sang madamo sa pagkamatarong subong sang kabituunan sa gihapon kag sa gihapon. Ang Dios magapakamayo sining aton sadsaran nga teksto. Yes, Pastor Vic, ano pagid ang aton masidingan sa aton sining Daniel kapitulo 12? Ining kapitulo 12 sang Daniel, Pastor, amo ni ang malipot nga chapter sang sinulatan ni Daniel. Yes. Composed only of 13 chapters, Verses. verses, Pastor. Kung aton tan-awon, amo na ni ang konklusyon sang longest prophecy nga gisugdan dito sa kapitulo 10. Okay. Nagsunod ang kapitulo 11 kag ang kapitulo 12. So amo ni ang concluding part sang prophecy ni Daniel kag nami ni siya talupang do naton ang mga nakabutang diri, Pastor. Yeah. Importante gid sa aton nga pag kinabuhi espirituhanan. Yes, Pastor Carado, ano pagid ang imo madugang sa aton nga introduction? Well, ato nakita pastor nga ang libro ni Daniel nagsugod siya sang duha ka nasyon nga nagaaway, ang Okay. Jerusalem kag ang Babylonia, kag ako nakita ang typology no sang Jerusalem bilang katawhan sang Dios, Yes. Babylonia nga amo ang kalaban. Yeah. Kag ang katapusan sang libro sang Daniel nga amo ang kapitulo 12, ini nagahisgot siya sang kapanahonan sa ulahi nga mga adlaw. Amo man ang katapusan nga away between sa tao sang Dios kag sa kalaban, kag ato nakita diri nga sa katapusan sang libro sang Daniel gintagaan kita sing paglaom, pastor. Paglaom, kanami Nga, yes, that's correct. Amen. Pinaagi kay Michael or kung kay Miguel, Miguel. ang katawhan niya ma-vindicate kay amo ini ang tema sa tibuok
pagtuon sa libro sa Daniel. Yes, amen, Pastor. Pastor Cardo, Pastor B, kanami sa inyong mga punto. Yes, ang halin sa Daniel Kapitulo 1, tubig sa Kapitulo 11, may makita naton nga daw may kaperdihan daw, permi lang gid perdi ang katawan sang Ginoo. Pero ang Kapitulo 12, nga katapusan nga kapitulo, nagapakita sang pagka madinaugon sang katawan sa Ginoo paagi sa kay Miguel nga dako nga prinsipe. Yes. Pastor Vic, sinuuni si Daniel sa aton leksyon nga Sunday. Michael, our friends. Anong imo diri nga na talupangdan, Pastor? Kung aton tanawon ang kapitulo 12 sa Daniel Pastor, Yep. nagahambal siya diri sa bersikulo 1, now at that time sina nga panag-on, no, at that time Michael the great prince who stands guard over the sons of your people. So ang introduction to ni diri naghisgot siya sang una atong talupang doon ang pulong, ang phrase diri at that time. Ano nga time ni siya, Pastor? Amo ni ang time nga ginhambal dito sa kapitulo 11, bersikulo 40 pakadto sa 45 nga naghambal man siya sang time. Time of the end amo ni siya. Okay. At that time, kung atong tanawon ang bersikulo 45, nagahisgot ni siyang gahom sang isa ka gahom. Nagahambal diri ang power of the north, Pastor. Yeah. Na naghambal siya diri nga sa sina nga panahon during that time of then he will come to his end and no one will help him. Nagpamangkot diri, Pastor, anong pamangkot diri amo ni nga magabot ang adlaw sang iyang katapusan nga matapos na siya nga man ang sabat sina, Pastor, ari sa bersikulo 1 tungod kay nagtindog diri si Michael. Si Miguel. No? Amo niyang rason kung nga aman na may ara sang katapusan when Michael shall stand the enemy of his people, amo ning power of the north will come to its end, Pastor. So Yeah. amo ni siya. Sa Ilonggo, Pastor, ang teksto nagsugod sa sadtong nga tion. Sadtong nga tion. Nagtindog si Michael. So ang imo ginipasayis, Pastor B, kanami nga ang tion diri is speaking about a period of time. Nga ato na karon ma-explicar ano ini nga period of time nga nagtindog si Miguel. Yes, Pastor Carado. Well, sa ako naman sa pamangkot nga sino si Si Michael. Miguel. Kung imo basahon, Pastor, ang kagtun-an ang libro ni Daniel, why sing lain nga nagaapin sa katawhan sang Dios. Yeah. Ila ni Daniel kag iyang mga amigo sugod halin pa sa chapter 3 kung sa diin gintambog sila sa ang iyang mga amigo sa linaw nga kalayo, no? Dito gintawag sa dito nga son of the gods. Okay. And then later on sa Daniel chapter 7 and then Daniel chapter 8, may ara dito gitawag nga prince of hosts nga nagapakig-away sa little horn. Little Lord. Kag kung imo lang tawon ang contrast, Pastor, wala sing gahom or nga ara sa lupa nga makahimo sa pakig-away sining gahom sang little horn Yeah. nga gindescribe dito sa Daniel 8. Yeah. Kag tungod sini nga gitawag siya nga Prince of Hosts, siya isa ka military ruler in which imo ma-connect dito later on, Pastor, sa Revelation chapter 12 nga si Miguel amo ang nakig-away sa dragon nga amo si Satanas, si Lucifer. Oo. Sa aton pa way sing lain nga kung nubo lang ni siguro ang rangko sini ni Ni Miguel. Miguel. Kaysa rangko ni Lucifer nga amo si ang una nga anghel nga tagaan ginhimo right hand, no? Kung nubo lang hindi mapildi ni Miguel ini si Amen. si Lucifer, Si Lucifer. ang dragon, no? Ang dragon. Pero tungod kay napildi niya ini, way lain nga identity nga makonek naton sa identity ni Miguel gawas nga aton ini i-identify nga si Jesus Christ. Yes. Kanami, Pastor, sa imong punto. Akon, Pastor, i-elaborate gamay. Yes, yes. Nga ini si Miguel sa Daniel Kapitulo 2 at 3, nga ginhaboy dito ang tatlo ka mga abyan ni Daniel. Nakita ni Nabucodonosor nga gintawag iya son of the gods. Yes, yes, O yes. kon, son of God. Mm. Okay. Sa
bersikulo sa kapitulo 7 kag 8 kag sa 9 Yes. gin-describe naman siya as the Son of Man. Yes. Okay. So being the Son of Man, he is also man. Yes. Yeah, kag wala sing tawo nga makaaway sa little horn kag sa kay Satanas nga naghatag gahom sa sini nga gamay nga sungay nga amo na ti wala sang tawo, but we are happy nga may anak sang tawo, Yes. which is Miguel Jesus Christ, nga amo ang magahatag Makabuntog. makatumba sa kay Satanas. Without him, wala kadalagan ang mga kanakan sa Amen. Ginoo. Kanami nga punto. Yes, Pastor. I really agree with both of you, Pastor, nga si Miguel amo ni ang atong Ginoong Hesus kay according sa ginhambal nyo, dira sa Daniel 3 naghambal siya dira nga he is the man or the son of the gods. Ang atong leksyon naghambal man nga na son of man ang description niya, ang identity niya sa Daniel 7. Prince of the host mo gi-identify man siya in Daniel chapter 8 verse 11. Great prince sa Daniel 12:1, Pastor. Ang atong leksyon naghambal diri nga he is a military he has a military role. Yes. Naghambal siya military role and a royal warrior that battle the forces of evil. Ano ni mga forces sa evil sa Book of Daniel? Aton makit-an nga ini amo ang little horn, ang king of the north and prince of Persia. Si Miguel amo ang away sini. So makita na hindi ni siya basta-basta Hindi siya nga basta-basta. normal lang nga anghel. Kag kung tan-aw naton sa New Testament, ang New Testament nagahambal dito sa Jude 9, klaro dito nga ang identity niya gintawag siya nga as the archangel nga nakig-away siya kay Satanas, ginhambal kay na. Nakig-away siya kay Satanas, may ara kontrobersiya siya kay Satanas over the body of Moses. So amo ni siya nga he is the archangel. And kung basahon na 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, naghahambal siya, the archangel will come with a trump. So sinugid ni siya. So sa tanan nga mga identification, makita nato nga safe kita nga mga hambal kita nga hindi ni siya basta-basta nga anghel, but he is the what? He is no other than our Lord Jesus Christ. Pastor. Kag duwa ni ang iyang buluhaton. Nagtindog siya being a military leader, okay, military genius nga makig-away sa kaaway si Satanas. Kag nagtindog man siya being an advocate Yes. between us and God the Father. Yes. Okay. Yes. Ang sa Monday, Pastor, sino ni ang nagsulat? Pastor Carrado, sino ni ang nasulat diri sa libro? Kag ano ni nga mga libro nga sa diin dira naman naton makita ang mga katawhan nga maluwas. Aton basahon, Pastor, sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 1. O no? May sa Akon Ilonggo. basahon. Sige, Pastor. Okay, sa sadto nga tiyo nagtindog si Miguel, ang dako nga prinsipe, nga nagatindog tungod sa mga anak sang imo katawhan. Kag may tion, kag kagamo, subong sang wala pa mahitabo, kutob, sa may pungsod, tubtob sa amo nga tion. Okay, siguro ang imo Pastor Carrado nga ginamin diri nga tungod sa mga anak sang imo katawhan. Yes, Is that yes, correct? yes, Yeah. yes. Meaning Pastor, ari diri ang clue, no? Kung imo i-connect diri nga ang libro diri may tungod ini siya sa record, no, sa Yeah. mga katawhan sa Dios. May libro na nga ginablihan kung imo lantawon ang Daniel Kapitulo 7. Okay. Dito sa Daniel Kapitulo 7, may Yeah. ara na dito nga libro man nga gin-mention, Pastor. Yes. Kag I believe nga may ara man diri nga libro nga gin-mention diri. Kag ang aton leksyon nagambal nga may ara duha ka klase sang libro. Libro. Yeah. Kag ini nga libro amo ang una, amo ang libro nga sa diin ang record sa mga matarong nasulat. Okay, gitawag ini Book of Life, Book of Life. no? Kag diin ang record sa tanan nga mga tao nasulat. Yeah. Kag Nga gitawag nga nagbaton sa Ginoo. nga nagbaton sa Ginoo. Yes. Kag gitawag man ini Book of Remembrance, no, sa aton Yeah. nga lain nga term. Yeah. Pero ang aton nga leksyon naghambal ini record sa tanan nga ginhimo
sa mga tao, Records of Human Deeds. Oo. Ang ikaduha nga Ang ikaduha nga klase libro. Yeah. So nasulat dira and they are the ones nga nasulat dira sa libro sini. Either Book of Life or Book of Deeds Yes. and Remembrance. Yes, Pastor Vic. Ang katahom diri sa kapitulo 1 kay nagahambal si Michael magatindog. Kag siya magabantay. Sino nga bantay niya? Ang iya nga mga katawhan. Yeah. Sino ini nga mga katawhan? Ang naghambal diri, ini nga mga katawhan amuni ang pangalan nasulat dito sa libro. Kag ini mga tawhan pagaluwason sa Ginoo. So ano ning mga tao nga sa dinang ila pangalan nasulat sa ano nga libro? Kita nagapati nga kung katawhan ka sa Ginoo, ang imong pangalan masulat gid man dito sa libro sa kinabuhi. Kinabuhi. Dira sa Exodus 32:32 kag atuman ang Records of Human Deeds, Book of Life nga makita nato sa Malakias 3:16 Pastor. So maluwas ini nga mga katawhan nga pagbantayan gid man ni Michael during that time. Yeah, Pastor, ang ako na nakita diri nga ang mga katawhan nga nagbaton sa Ginoo na justify ang ilang ngalan na sulat sa libro. Yes. But not only in that book. Ang ila naman after they have accepted Christ, kagato na nasulat ang ilang mga ngalan sa libro sang kabuhi, hindi lamang dira, kundi ang ila naman adlaw-adlaw nga mga binuhatan. Inimo. Either ang ilang mga manami nga binuhatan o kon ang malain nga binuhatan, kon inibala ilagin pangayuan kapasayloan. That's the book of deeds. Yeah. So until the time, until sinangation nga masapwan sila nga mga pinasaylo kagatawan sa Ginoo. Amo ni sila ang batunon ni Miguel sa iya nga pagbalik. Is that correct? Oo, pastor. Apang may ara pagi ko ay gadugang pastor, nagahambal man diri sa sina nga panahon, it will be a time of distress. Yes. A time of trouble. yeah. So ini nga mga tawhan nga nasulat ang ila pangalan dito sa libro sang kinabuhi. Amo man sila ang mga katawhan nga magaagi sang panahon sang Jacob's trouble. problema. Yeah. So hindi lang nga pribileyo lang naton nga masulat atong pangalan dito, kundi may accountability man kita, may ara man kita nga sa atubangon nga mga panghangkat sa atong kinabuhi nga sa panahon sang distress, sa panahon sang trouble, kinahanglan magatindog kita, pastor. Kanami pastor sa imong nga word accountability. Kay man may mga tao, Pastor Carado, kag Pastor Vic, nga nagapati lang bala nga sa bugay sang Ginoo na ti kon ikaw na nagbaton sa Ginoo bisan ano na imo binuhaton naluwas ka na. Bisan ano pa magtuwad ka o kung magpakasala ka kay nabaton na nimo si Kristo sigurado ng kaluwasan. Yes, But yes. ini ang aton karon niya Pastor Carado nga may responsibilidad kita, may accountabilidad kita after we have accepted Christ as our personal Savior. Yes, Pastor. Kung akon balikan ang bersikulo 1 nga anami to ginbasa Yeah. gid kay Ari Pastor aton mabasa before ang trouble gin mention si Miguel. Yeah. You know, tinuod na nga tanan kita mag-agi gid sa trouble, no? Sa dira nga masulat magdawat kita kay Kristo, masulat ang aton ngalan sa libro sa kinabuhi, mag-agi kita sa trouble. Pero hindi pastor tungod sa aton kagalingon nga kusog. Yeah. Siling diri tungod kay Miguel, no? Tungod kay Jesus Christ nga amo ang panalipod sa aton in times of trouble. Sa aton pa pastor, hindi gid naton ma-deny no ang isa ka doktrina nga sa dira nga nasulat na ang aton ngalan sa sini nga libro, may time pa nga ma-delete ini. Yeah. Pastor? Sa mala sa imo gyambal nga Yeah. may mga nagapati Yeah, bala and nga that's correct, Pastor. once There is possibility yes. nga ma-delete na kay because may book of deeds pa. Mhm. Oh, and remembrance. Yes. Yeah. So, amo na siya ang duha ka libro nga makita naton sa langit sa atong leksyon, very clear nga book of life and book of human deeds and remembrance. Yes. So, in other words, it is not only enough nga aton batunon si Kristo, but we have to work the work that God has given us. Yes. Yeah, pagsangyaw sa mga balita, pagwali, kag ang aton nga pag-atubang sa Ginoo adlaw-adlaw kung ano ang aton ginahimo. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah, I agree. Yeah.
Okay, ari kita sa Tuesday and Wednesday. Ano ni Pastor Carado ang scope of resurrection? Ano ning nasakupan sang pagkabanhaw? Well, there is aton nga leksyon, may ara duha ka pag-mention diri sumala pa sa aton leksyon, no? Yep. May ara duha ka bisis nga sa diin gin-mention ang unang ang pagkabanhaw nga pulong. Kag ang unang nga pagkabanhaw na mention ini sa bersikulo 2, Pastor? Yeah. Pwede ta na basahon, no? Yeah. Okay, versikulo 2 nagasiling kag madamo sang mga nagakalatulog sa yabok sang duta magamata. Ang Okay. iban sa kabuhi nga walay katapusan kag ang iban sa kaluy-anan kag sa pagkatalamayon nga walay katapusan. Okay, so kung imo intindihon ang scope no sang ini nga pagkabanhaw, kung imo tun-an ara siya sa konteksto sang time of the end Okay. and time of trouble, therefore primarily ining pagkabanhaw nga ginisgutan diri ini hindi pagkabanhaw nga general resurrection sa Yes. pag-abot ni Jesus Christ. Okay. Kay sa time pa man ni siya sa time of the end pa man ni siya. Hindi pa man siya sa End of time. hindi pa man siya sa end of time, Yeah, no? oo. So sa aton pa ang aton leksyon nagahambal nga ini isa ka nagarefer siya sa special Special resurrection. Kag ara sa kapitulo 13 sumala sa aton leksyon nga may ara didto isa man ka resurrection nga may tabo till the end of time. Of time. So ina nga pagkabanhaw amo naman na ang general, General resurrection. Kay sumala sa aton doktrina may ara kita sa Biblia, may ara tatlo ka klase sang resurrection. Yeah. Ang pagkabanhaw, ang special resurrection, Okay. Sa wala okay, pa mag-abot si sa wala pa mag-abot Jesus Christ. Okay. Okay, kag amo ini ang sa bersikulo 2, kapitulo 12, Hmm. kag ang general resurrection At during the the time end of of time, at kag the amo ini ang sa bersikulo 13, kag ang complement naton sa Revelation chapter after 1,000 years, Yes. Revelation chapter 20, Yep. no? Nga sa diin ang mga dautan sa Bisaya, sa Ilonggo, mga Makasasala. makasasala, mabanhaw man, kag amo ini ang ginatawag naton second resurrection. So special resurrection, first resurrection during the time of Christ coming, Coming. kag ang second resurrection nga mo ang pagkabanhaw sang mga dautan. Yep. Pastor, wala na kita panahon. Let's go to, kanami sina nga explanation. Ang nasakupan sa resurrection. Nga ini sila ang special resurrection sa wala pa mag-abot si Kristo. Amo ning nakita naton sa sining kapitulo sang Daniel Yes, yes. versikulo 2. Kapitulo 12 versikulo 2. Kag ini siya ma-aplikar man naton sa mga nagguluwa halin sa yabok sa actual na nga second coming Yes, of Christ. yes, yes, Okay. yes. And then pwede man ni siya ma-aplikar sa after the millennium nga atong mga dautan mabanhaw sila. Kay kanami isang eksplikasyon ni Pastor Montaño nga si Daniel nakita iya isa ka linya sang resurrection. Yes. Apang ina nga linya sang resurrection may tatlo ka mga hugna. Mm. Special, general, and then after 1,000 years ang resurrection. Okay. Of the wicked. Yes, yes. Yeah. Pastor, yeah. Ano ni siya ang ginsugo sa kay Daniel sa Kapitulo 4? Akon basahon. Apang ikaw o Daniel takpi ang mga pulong kag ini ang tulunan tubtob gid sa tion sang katapusan. Ano ni Pastor? Daniel was told, ginhambalan siya nga takpi ni taguan ni anay. Yeah. Ang Book of Daniel was is a sealed book, Pastor. Yeah, okay. Gitakpan gid man, gisugo sang Ginoo nga pagatakpan ining propesya kag ining propesya ang pagtuon sini nga propesya manumbalik liwat sa panahon nga kinahanglanon na kag sa panahon nga ang mga katawhan sang Ginoo magaid-id sa pagtuon sang iyang pulong ilabi na ang propesya, Pastor. Yeah. So according to our sa aton nga leksyon
nga ini siya nagahisgod sang tulunan ni Daniel nga may ara sang revival sang prophetic study of the book of Daniel Yeah. and Revelation. So may Pastor. panahon nga maabrihan gini. Mm. Oh, may panahon nga ang tao magapakadto pa kari, they will run to and fro, pero hindi nila makita. But there is a time nga ini maabrihan. Isn't that, Pastor Corrado? Yes, Pastor. Ano na siya nga mga panahon? Ang bersikulo 4 nagambal nga ang ini nga shut book, no, ang ining nasirad-an nga libro ini pag-aablihan sa time of the end. Kag sa pagtuon sang mga scholars, pastor, sang libro ni Daniel, labi na gid sa mga propesiya, ginapaintindi sa aton nga ang pagpadayag, no, sang mga Pagpahayag, ang yeah. pagpahayag, no, sang mga nasulat sa libro ni Daniel, ini nahitabo after 1798, no? Okay. Sa time nga madamo na ang nagwali may tungod sa first angel's message, kag nag-connect sa propesiya dito sa Daniel 8, Daniel 7, kag Yeah. libro ni Daniel. Kag amo ini kapanahonan nga sa diin daw naablihan Naabrihan liwat ang ang libro ni liwat. Daniel. Yeah, and that's correct, Pastor. Kay ang nga takpan anay ang libro. Okay, ang tulunan. So halin sa kay Daniel hasta nagid sa panahon nga nag-abri na. Yes. Okay, nga awakening, Yes. nabrihan ng mga panahon na sang tao. Kay ti amo na ang fulfillment sang prophecy. Nga bisan anon sang tao pakadto pakari hindi nila mahangpan. Yes. Kay nasirado pa. But when Miller came preaching about the second coming, yes, dira na nag-open ang mga katawhan sa paghangup nga amo gali ni ang katumanan sang tagna ni Daniel. Yes. Kagkaron sa aton, it's really open to us. That's Yes. why we are blessed nga we are at this time because the book of Daniel who was sealed before is now open to Yes. us. Praise Since God. the time of Miller preaching about the second coming. Amo na nga ang libro ni Daniel is really good for the people in our time. In our time. It's nga. really needed. Oo. Kay kadamo pastor karon sa mga Pastor Vic, kamo karon sa mga reliyon nga hindi gyapon nila gani mahangpan. Kita ang mga Adventista, we are blessed. Oo. Praise Nga God. may ara kita prophets, may ara kita nga mga pagtudlo, mga scholars who really taught us nga nagtudlo sa aton how to understand the book of Daniel. Why nagid kita panahon? Pastor, ano ni ang waiting time? Ano ni ang mga na-mention na diri nga mga halin sa Daniel 12:5 tub 13? May na-mention na diri nga 1,290 days and 1,335 days or years. Pastor Vic. May pipila ka mga time prophecy nga mentioned diri pastor. Ang una amo ining 1,290 kag ang kadua 1,335 days, no. Nagapati kita sa ginatawag a day is equal to year principle, Yes. pastor. Kung sa tan-on naton ang libro ni Daniel, hindi lamang siya nagahambal sang amo ni nga mga numbers, kundi nagahambal man siya sang 1,260. Yes, ang time times and half a okay. time. Yes, Okay. pastor. So ini siya may ara gid man sang katumanan sa istorya, pastor. Ining 1,260 days amo ni ang time of papal supremacy, pastor. Yes. Okay? So nga nagsugod sang 538 538 and nag-end sang 1798, pastor. Yep. Ang diri naman sa 1290 amo naman ini ang katumanan sang tagna nga nasa din ang church kag state, may ara sang union of church and state. Nga sa din ang church nakaangkon siya sang political power. Before that wala siya sang political power, pero sang nabaptize si Clovis ang King of France, natagaan siya sang political power sini. So nagsugod siya sang 508 AD and then nag-end sang 1798. Kag ining 1335, pastor, amo man ni ang time prophecy, which is kung ang naghambal diri sa kapitulo 12, this has to do with the blessedness. Okay, pastor? Blessed is he who keeps waiting and attains to 1335. Nagapaabot sa ano?
Waiting for the what? Waiting for the second coming of Christ. Okay. So it is a blessed hope. It is a time of waiting for what? For the second coming, in which ang katumanan sini, kung magsugod kita sa 508 AD, ang katumanan sini, ang pagsugod, ang katapusan sini amo ang 43 or 44, Oh, pastor. 44, So that's the time where ang mga katawhan sang Ginoo may ara sang interes ang pagtuon sa sinultan ni Daniel sa Amen. mga propesiya, and that's the time that there is blessedness in that event, pastor. Pastor Carrado, yeah. Wala na tasang igo nga panahon, pastor, Yeah. no? Ang akon lang i-summarize na akon, pastor, Yeah, nga go ahead, Pastor. ang akon nga mambal, no, nga how long ang pagpaabot sang tao, ang key ara lang gid sa Daniel chapter 12, no? Amo na nga at kinanglan aton pagitun-an ini. Yep. Ini nga mga tagna natuman na sa aton nga kapanahonan, Yep. kag waay na kita nagapaabot, ari na ini sa aton nga Yes. kapanahonan. So hindi na ta kinanglan nga lisod pa kung ano pa, sano pa, ari na ni nagakatuman na sa aton nga panahon. So kita nagapasalamat, no, nga sa sini nga ulahing mga adlaw ang saad nga from the time nga Miguel stood up, nagasugod siya sa pag-judge, no, sa iya nga mga katawhan, hangtod nga matapos ang iya nga gintagna nga ang mga katawhan sa tibuok kalibutan makaibaluman sa iya nga pulong, hangtod sa pagbalik na gid sa atong Dios, magapaabot kita nga matuman gid ining tagna ni Daniel. I-connect naton balik sa Daniel 2 hangtod nga mahulog gid ang bato nga amo ang aton ginapaabot, pastor. Yeah. Kaduang pagbalik. Yes, last word, Pastor Montañez. I like the book of Daniel, pastor, kay nga ama nagsugod siya sa problema, nagtapos siya sa resurrection. Amen. Kanami. Sa resurrection, pastor. Yes. Natuman ng Daniel 2, Yes. natuman na to sa Daniel 7, natuman sa Daniel 8, natuman sa Daniel 9. Ang ginapaabot na naton ang time of resurrection. Apang before that, may aras ang distress nga maabot. So expect kita nga within this time frame, ari kita dere apang may aras ang paglaon, pastor. Kay remember, ang resurrection, it is our greatest hope, pastor. Yeah. Pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Matuod mga kauturan, ang Daniel 1, tubtob sa Daniel 11, most likely ang tanan dira natuman except sining Daniel Kapitulo 12. Yes. Nga ang pagbalik ni Miguel. Nga mo ang pakig-away-way sa makabato kay Lucifer. Salamat kita nga may ara kita, hindi lang naturalized prayer, pastor, but a real human being. Yes. By blood is human being. Yeah, parehas ang aton nga mga American nga mga Pilipino nga nagrepresentar sang Philippines sa mga SEA Games kag sa mga Olympic, nga even though ang ila apelyido Americans, but by blood they have the blood of being a Filipino. Amo man si Jesus, Diyos siya, pero may dugo siya nga tao, nga siya sarang makarepresentar sa tao. Yes. Through Him, there is an assurance of victory. Mga utod, Amen. aton lang Amen. siya kaptan. Kay siya nagapasalig sang dako nga kadalagan. Nga bisan may kaperdian kita diri sa kalibutan, in the human courts, we are always losers. Amen. But in the Supreme Court of Heaven, we are vindicated and Amen. we are given the assurance of victory throughout eternity. Pastor Carrado, Amen. atong takpan ang atong pagtuon sa pagpangamuyo. Amay nga langit nun, yar ikaw sa kitasan sa mga langit, amon natapos amay ang pagtuon sang libro ni Daniel, halin sa Kapitulo 1 hangtod sa Kapitulo 12. Kag ini nagahatag sa amon amay sang buhi nga paglaom, nga sa tanan na nga trouble nga amon maagian sa sini nga kalibutan. May magaabot nga panahon nga si Miguel iya pagatapuson ini tanan nga mga problema, kag siya dapig sa tanan nga mga tao nga sa diin ang ngalan na sulat sa libro sa kinabuhi. Amen, Lord. Kabay pa amay ang amon tanan nga pangalan hindi mapanas sa libro sa kinabuhi, kag kami nga tanan nga nagapamati sini nga programa makaangkon sa purong-purong nga imo giaman sa amon. Amon ini ginaampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.